Sa dugang nga balita, 21 anyos nga lalaki nga naanod sang baha matapos magpaligo sa suba sa Santa Barbara, Iloilo, padayon pa nga ginapangita. Pamilya sini nagalaom nga makitaan pa nga buhi ang biktima. Si John Sala nakatutok. Nakahibalo nga maglangoy kag masamiman nga nagapaligo sa suba ang 21 anyos nga si Brain, gani wala gid naghuna-unang Iloy sini nga si Ruesa nga malumos ini sa suba kahapon sang hapon. Naghinagaray nga maligo ang biktima upod ang iya mga abyan sa idalom sang Taytay sa barangay Buyo, Santa Barbara, Iloilo. Matapos nga naglumpat ang biktima sa suba, wala na ini makabutwa pa. Posible nga ginanod ini sa mabasko nga daludo sang tubig. Sa karon padayon pa ang search and retrieval operation sa Santa Barbara MDRRMO upod ang iban pa nga mga emergency volunteers kag rescue group. Ang Buyo Bridge ang nahamtang sa Aganan River nga padulong sa barangay Hibawan, Pavia. Halid kahapon padayon ang pagbantay sa suba sa banwasang Pavia kung magsampay sa lugar ang biktima. Kahapon may time pagkita may natawag kita ng golden hour. No, so why na natin ang golden hour nga given kita kang time, specific time nga possible pa nga ma-revive if in case nga drown na ang aton nga victim. Nagalaom naman ang pamilya sini nga makitaan pa nila nga buhi si Brain. Manog 24 hours na. So, siguro kung kagapon na nakita siya dayon, may possibility pa. Pero siguro kung subong, milagro dalaguro. Pero hoping. Upod kay Hans Di Sierto, John Sala. 1 Western Visayas.